Kag sa numero 1 sang mga nagapanguna nga balita subong nga adlaw. Siyudad sang Bacolod, posible nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ sa madason nga inadlaw. Tugas ang nagasaka ang gihapon nga kaso sang COVID-19. Operation sang Casino Filipino sa Bacolod, ginpauntat bangod sang malapit sa 80 ka mga empleyado nga nagpositibo sa balatian. Yari ang report. Temporaryo nga nag-untat operate kaginsarada ng Bacolod Casino Filipino sa Dalan Lacson sang may 79 ka mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19 humalin bulan sang Mayo. Ginkompirmar sang tagdumalahan sang casino nga nagwang resulta makaligad nga ilagin test ang 360 ka mga organic kag non-organic employees. Gin-disinfect kag gin-sanitize ang pasilidad sang casino. Rest assured that we're doing everything just to contain this. Hindi lang sa casino nagakatabo ang latnanay sang balatian. Magluwas sa workplace, madamo man sang kaso sang latnanay sang COVID-19 sa sulod mismo sang mga panimalay. Gani tungod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod, ginsiling ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga sa Hunyo 16, posible ipatuman ang masugot nga pagsulundan sang siyudad sang Bacolod kontra sa COVID-19 sa idalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Suno kay Ang, ining iga-deliberate sang Interagency Task Force para maligwat ang quarantine status ng siyudad nga subong yara sa idalom sang Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. We don't know until it's there, no? By June 16, ma-MECQ kita. It's nothing is official, but it is also possible. Kaya grabe katagas ang cases ta. Kung basehan ang records ng EOC, wala naganubo sa isa kagatos ang panibagong COVID-19 cases sa Bacolod humalin sang nagliligad nga simana. Gani magluwas man sa istrikto nga pagpatuman sang minimum health standard protocol, nagapadayon man ang COVID-19 vaccination para sa mga A1 tubtub A3 category. Nalakip diri mga medical frontliners, senior citizens kag may comorbidities. Ginligwat man sang local government unit ang mga pagsulundan angot sa hospital supervised home quarantine kundiin ang mga pasyente nga may mild symptoms, vulnerable kag may comorbidity ang sarang makapaidalom sa HSHQ. Depende man kung makapasar ang iya ginaistaran sa home care checklist.